tuwa. Napaw. Kalaba na unta kayo sa tong akon giyaw-yaw pero sige lang. Ang akon mensahe kay kauhaw. Bro, kaninod na kayo sa to, bro. Pero ang akon nahimo nga mensahe iya inisang gikan sa gugma. Ang akon panabi ang akon gi gusto nga ipatungkad nga konsepto sang kalinaw kay ang kaangayan nga aton na sarapag sabtan diri sa aton tagsa-tagsa kagalingon nga inigmata naton sa aton mga diwa sa nanuman nga oras ang imo adlaw bisan pa man hain ka diri o ato ka man sa kadlawon unta nga aton masabtan ang katungod lat sang iban nga may gana nga mopahuway sang malinawon ang aton saragi atubang sa entero kalibutan kung wa pinini mo masabtan naila ako nga imo pinanahimo gikailaan ni nakon nga kalibutan ang imo gipuy-an pero kung imo pagani nahimo nga pasipad-an ang imo kaugalingon ang akon gitan-aw nga sunod naton buhaton kay pangitaon ang kung nanong angayan kay kung mapasipadan pa nimo imo kaugalingon humok na lang kayo sa imo ang pasipad-an ang iban ilabi nadto gayud adtong dili matigo mga tarungan adtong di pa naton mahikap dili naton malantaw dili naton mabatian ini siya isip tingog sang mga kapuyahan nga nanginahanglan sang aton ipatagamtam sa ila sara kag pasingad to sa kung diin man kung mayara pay puhon nanginaot ako nga magdayon-dayon ang aton pagtahod sa tagsa-tagsa sa aton isig katao aton ipakuyanap nga ri sa duta ibalik naton ang kasagrado sa aton lugar nga mayara kitay tawod sa tanan nga edad sa tanan nga ihap gikan sa mga karaan nga ri sa kapuyahan kag sadtong aton papagyanlan ang akon gipangayo kay ang inyo tagaan sang kahigayunan ang pagpamati sang mga paglubad sang ila gusto nga ipasabot kag ipadangat nga ri sa aton ang akon sara na kit-an kay ini mga bisan ini pa lang sa paglihok sang duta ang diri sa Bag-o Sara sa Mindanao akon ina lat gikasubo kay nahitabo lat ina sa akon kag kakibaw ako nga dili lang kay amo ini may ara pa sang musunod sina kag dili lang kay mga paglihok lang sang duta ara pagayd sang moabot nga mga katalagman nga makasulti kita nga bisan ang aton mga eksperto dili na magsaba kay nangahadlok pero kung ang kahadlok ang aton pagkaptan wa kitay kapasingadtuan amining pinakamaayo nga naton nga buhaton diri sa aton bisan diri na lang sa bantayan nga inigabot sang kahagsa sang kung nano nga struktura ang ara sara nga kinahanglan pag-ilisan pasingadto sa bag-o nga kalibutan nga paghimuon naton ang aton pagsagnon kay ang kalinaw una ang kalinaw sa tagsa-tagsa ka panimalay sa tagsa-tagsa ka ugalingon diri sa aton katilingban nga aton mahigayon na lang aton tagsa-tagsa ka ugalingon nga mapamati ang aton mga dughan nga kaayo ang aton mapatagamtam
sa bisan pa man sa mga katalagman nga gidangat na sara sa aton kalibutan. Ang akon pagsalig sa kaugalingon nga aton pinimabuhat nga kasaulugan ang kung nanong ipadangat sa musunod pa sa aton kay nindot pa man ang ako nakitaan. Ara pa ko yung mga kapuyahan nga makasabot sang akon mga gipangsulti nga gipanabi kabahin sang akon mga lakang sa pagpadayag sang mensahe sang kinaiyahan. Gikan sa kadagatan nga amon mga kaliyukan sa pasiyok nga akon tuyuan paghimo nga ibalik ang mga kabatan-unan nga ri sa tiyan sang aton mga ginikanan sa aton mga iloy, sa Mother Earth, sa Mother Nature, sa ocean, sa iya womb, sa iya sabakan. Ang akon paninguhaon nga ini nga mensahe bisan pa man nga ang akon nitukan nga gigamit ang akon natawhan masabtan sang entero kalibutan. Wa na akon gipangayo ang kung nanuman nga dungog. Ang akon nga ang magpabilin ang mensahe sang kaayo nga aton himuon pinaagi sang pagbayanihan. Pabalik ngadto sa aton mga mga naamhan sa aton mga karaan. Ini siya agig paghimo nga sagrado ang kutob sa aton gitan-aw nga nagprotehir sang aton kinabuhi nga magdayon-dayon diri sa isla sang Bantayan. Aton ini pakuyanap sa entero kalibutan. Ari ka sa kasing-kasing sang imunasod. Kung imo pagayd sa palayan, entero kalibutan. Ang pitik sang aton mga dughan ang ila pamation. Ang aton mga tingog ang pinakasipa, pinakanindot, pinakalanog sa entero kalibutan. Gikan sa dughan ang imo mga litok, ang imo mga mensahe. Gugma ang iya gigikanan. Amining aton gipakabuhi isip islahanon. Tinguha ini naton nga tanan. Ang akon panginaot nga itaas naton sa tagsa-tagsa kakaugalingon ang kaangayan nga aton ipatagamtam sa puhon. Kung inyo pinisya gituhuan, kay kung mupadayon ka pa pagtikang pasingadto sa bag-o nga kalibutan nga aton kalisuan, ang imo pagbitbiton ang kalipay nga ikaw ang paggikanan sang kaayo sa entero kalibutan. Aton ibalik ang kasagrado sang aton kadagatan, sang aton kadutaan. Ibalik naton ang lasang, ibalik naton sa katawhan ang pagpanag-iya sang duta nga nulubngan sang ilang mga inunlan. Nahalista ang ilang mga pangahan sa mga nanakop sa aton. May na nga pagkalista aton pina sila mapanganlan. Kag wa kita mangayo nga ila kita pagbayran dira-dira dayon, pero dili kita nila mapugnan nga mapakaon naton ang aton tagsa-tagsa kakagwalingon. Magikan sa duta ang aton kaluwasan kung buot lang gid nimo hunahon. Aton pangundangon ining mga industriya nga extractive kag destructive diri sa isla. Pangutron tini ang aton mga pamaagi paghimo sa aton mga Pinoyanan, kay nagkadamo ang mga kabiyayan nga gipang siminto ang nalubngan sa ilang mga inunlan. Wa na kaginhawa ang imong mga duta. Nalumos na siya sa basura, sa dana sang gira nga abono, sa dana sang poultry kag piggery farms nga sang una pa gikan pa diri sa kadagatan. Naot-ot ang kabaybayonan, naotro ang lasang, naotro ang aton mga batasan. Nibilin na kita'y gaba nga ikadaot sa aton.
ina nga mga kasaba nga imo sara nga mabatian, iya ina sang kolonyalista nga batasan. Di ako mo to nga amoy ning gigusto sa imong mga karaan. Ang ila gibilin sa aton kung imo siya madumduman, ang ilalat gigusto nga aton matagamtaman ang malinawon nga katilingban. Nga limpyo ang kadagatan, abunda ang imo kinaiyahan. Limpyo ang kahanginan, damo kay mabatian nga kalanggaman, dili ang mga kasaba sang sakyanan. Ang kasaba sa kung nano man ang imo mabatian kag sang mauna-unaan diri sa aton mga limpatakan. Kung laba-laba nini para sa imo kag imo pagay ako gisunod, salamat kaayo. Ipakuyanap ini nga mensahe sa kung sino man nga imo nakilyaan. Dawata ini gikan sa agta sa lasang. Ako si Vic, Apo Bagani, gikan ako sa kabituunan. Nagpaduta ako kay para ako nipadangat ang mensahe sang kaayuhan. Dili kadlok ang imo kaptan sa pagliso naton pasingadto sa bagong kalibutan. Sa bagong kalibutan. Bra. Sa El Mundo, bra. Mga Bern, kita ang magsugod sina nga kalihukan. Sa organiko nga kalihukan sa pag sao naton sa pagbuhi sang sintetik nga kalibutan. Amin ni siya ang mga ipatungkad naton sa komunidad sang El Mundo diri sa Sulangan. Aton ini ipakuyanap sa entero kalibutan. Huwag kita mong hinahanglan sa gobyerno kay para musulti nanong aton buhaton. Sukad masukad, sila ang nanginahanglan sa aton. Sila nga nangulipon. Inang Epstein class. Matunas na sina ang ila kalibutan. Masabtan nini naton nga tanan. Sabtan nini naton nga tanan. Kung inyo pagid nagahinan ang pagpamati sang inyo mga dughan, kayo ang tugutan sa ulugan ng tanan. Muino man ako